President Leni Robredo nagbalik sa syudad sang Iloilo para maghatag sang bulig sa mga nahalitan sang bagyong Odette. Liwat nga nagpadulong sa syudad sang Iloilo si Vice President Leni Robredo, ini para maghatag sang bulig para sa mga Ilonggo nga nahalitan sang bagyong Odette. Ginpayag ni VP Leni nga luyag sini mabuligan ang mga pumuluyo nga lubos na apektuhan sang bagyo, ilabi na subong nga tion sang Paskwa. Magpapasko ngayon, huwag tayong pumayag na may mga kababayan tayong magpapasko na wala man lang makain, na wala man lang matirhan at nawawala ng pag-asa. Alam ko po lahat magsasakripisyo dahil hindi po natin kontrolado yung nangyaring sakuna. Pero yung sa akin lang po, iparamdam natin sa kanila. Iparamdam po natin sa kanila na nasa puso natin sila. Ngayon na may pinagdadaanan silang kahirapan. Pila sa mga nabaton sang Iloilo City Government gikan kay VP Leni amo ang 500 kasako sang bugas, 20 ka karton sang toothpaste, 5 nga karton sang toothbrush, 19 ka karton sang shampoo, 13 ka karton sang habon, 13 man ka karton sang sanitary pads, kag 49 ka karton sang canned goods. Padayon man nga nagapanawagan si VP Robredo sa mga luyag maghatag sang donasyon, ilabi na para sa mga naguban sang puluyan. Ito po call to action ito sa inyo. Na ipakita po natin, marami po sa kanilang nangangailangan tayong naging mapalad. Sana po ibuhos natin yung ating pagmamahal sa kanila. Ipakita po natin yung ating pagkakaisa bilang Pilipino. Ginpasiguro man ni VP Leni nga magapadayon ang pagbulig sa iya opisina sa mga nagakinahanglan. Inuulit-ulit ko din po itong sinasabi na in the worst of times, we show the best of ourselves. Sa mga kababayan po natin na nasalanta, ang mensahe ko po sa inyo, nandito po ako, nandito po ang buong OVP, at nandito po ang buong sambayan ng Pilipino para sa inyo. Samtang, personal man nga nagpadulong sa syudad sang Iloilo sa Senator Mig Subiri subong nga adlaw para maghatag sang 100 kasako sang bugas. Ini sa iya nagapadayon nga Operation Bulig para sa mga nahalitan sang bagyong Odette. Ganid ako ang pasalamat ni Mayor Jerry Triñas kanday VP Leni Robredo, Senator Mig Subiri kagiban pagikan sa pribado nga sektor sa padayon nga pagulikid kag pagbulig sa mga nagakinahanglan. Divine Singh para sa Level Up Patrol. Mga Ilonggo kag Ilongga nang ibabaw sa patag sang national kag international pageantry. Isa naman ka Ilongga ang nagdala sang kadungganan sa syudad sang Iloilo sa patag sang national pageantry. Iniamo ang Ilongga beauty queen nga si Stephanie Monique Villavicencio nga ginkoronahan bilang Miss Philippine Youth World 2021. Si Villavicencio ang 21 anyos kag nagaeskwela sa University of the Philippines, Visayas sa kurso nga Bachelor of Science in Public Health. Si Villavicencio ang isa man kaaktibo nga youth leader sa eyelid trainings. Isa sa mga advokasya ni Villavicencio amo ang paghatag sang importansya sa public health and wellness. Tuman ang kalipay nga nabatsyagan ni Villavicencio sa pagpauli sang corona nga nagapresenta sa tagsa ka Ilongga nga pamatan-on. Having to represent Iloilo City to the national pageant, it really felt like a huge pride for me. It is something I really looked forward to, and I was really excited. It was such a big honor again to bring to the national stage what Iloilo is, our culture, the beauty of the Ilongga people. Suno kay Villavicencio, hindi nangin mahapos ang iya preparasyon para sa pageant. Humalin sa pisikal kag mental nga aspeto. First, it's really about the mindset, prepping myself, this is a pageant, I should be doing my best and I should be strong, I should be really taking good care of myself, because if you know how to take good care of yourself, it would really show, it's really all about your personality. Mensahe ni Villavicencio sa mga Ilonggo supporters. My message for my Ilongga supporters. So first, I am really deeply, truthfully grateful for your support. So I would like here to mention first and foremost my family for their utmost support, like for believing in me. I really appreciate all of you, especially also my dear relatives who have sponsored
my journey towards and in Mr. and Miss Philippine Youth 2021. Nagpabutyag man sang mensahe si Mayor Jerry Trenya sa mga Ilonggo nga naghatag sang kadungganan sa syudad sang Iloilo. Very proud nga taga Iloilo ni si Miss Philippine Youth. Ginambalya sa akon, may ara pa sila international nga pageant. Nga intrahan, siling ko Iloilo City will always be there to support her. We are very proud, no? And siguro nagpakita lang nga ang mga Ilongga daw gwapagin man. Magluwas ka Villavicencio nga ginkoronahan bilang Miss Philippine Youth World 2021, isa man ka Ilonggo Pride ang pagbandera ni Albian Revalde sang pungsod Pilipinas sa international pageantry. Si Revalde ang isa ka Ilonggo transgender ka ginkoronahan bilang Miss Trans Global 2021. Advokasya ni Revalde amo ang patas nga respeto para sa tanan nga sexualidad sa komunidad, mapababay man o kung lalaki. Magluwas diri, ginkoronahan naman si Kevin Escopel bilang unang lakan sa natapos nga hari ng Pilipinas nga ginhiwat sa probinsya sang Isabela. Si Escopel ang opisyal nga tiglawas sang pungsod Pilipinas sa Mr. Globe International nga pagahiwaton sa Paris, France. Dane Raffles para sa Level Up Patrol.